Mayong gabi, mga turang kay Kristo. Yari nga itong mga atensyones para sa pagsulog naton sang ika-2 nga Domingo sang Adviento. For the souls of Rosario Yudelmo, Isidro Yudelmo, Primitivo Capauan, offered by Rhea Capauan. For the soul of Romeo Tabuyok Sr., offered by Azucena Tabuyok. For the soul of Victor Pison, offered by Azucena Tabuyok. For the soul of Leocadia Piñafel, offered by Teresa Tiaño and children. For the souls of Concepcion Gayo, Leonardo Gayo, Cesar Gayo, kag Bonifacio Gayo, offered by Annabella Sayo. For the soul of Ramiro Gunay, offered by Gunay family. Thanksgiving is offered to Ledesma family for good health and blessings received. Thanksgiving is offered to Judith Tabuyok and family for all the blessings received. Thanksgiving is offered to Teresa Escarrera and family for good health and blessings received. Kaya ito mga sponsors, Mrs. May Pison and family, Mr. and Mrs. Arnaldo Amoyot and family, Mrs. Sofia Tato and family, Mr. and Mrs. Agnes Liza and family, Mr. and Mrs. Jeline Hutay and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Justine Mercurio Tamises, Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Edith Tabirao and family, Mr. and Mrs. Biheldes Sayo and family. Sa ika-2 nga Domingo sa Adviento, mabatayan naton ang panawagan ni Juan Bautista sa desyerto. Si Juan ang nagaaman sang mga tao sa pagbaton sang Mesiyas. Ang labi nga gamhanan sa iya kag magabautiso sa Espiritu Santo. Sa aton nga panahon, kabay pa nga pamatian naton ang panawagan ni Juan. Amanon naton ang alagyan sang Ginoo paagi sa paghinulsol kag pagbag-o sang aton kabuhi. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Upod sa aton mga intensyon, magkasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Agud na mangin tapos kita sa pagselebrar sa inyong Santos nga misa, kilalahon nato na yung aton mga sala. Tanan, nagakonfessar Ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kaya nakasala ako matuod sa unhuna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akong dakong atod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga iles kay mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. kabay nga maluoy sa tong Dios nga makagahom kag sa napatawad na aton mga sala. Tuyang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Mga muyo kita, ugamhanan kag maluluyon nga Dios, sa amon pagsugata kay Kristo, hindi pagitugot nga mag-upang sa amon ang mga kabalakas ang kalibutanon, kundi suno sa imo kaalam, tuy kami sa iya, agod nga maambit namon ang iya himaya. Inapangayo namin ini sa imo, pagi kay Hesukristo imo anak agamon Ginoo, nga nagakabuhi kang nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang inyo Dios nagasiling, lipaya nga akon mga tawo, lipaya sila. Paisuga ang mga tawo sa Jerusalem. Singgana sila nga nag-antos sila sing malawig, kagang ilang mga sala ginpatawad na. Ginsilutan ko sila sing lubos, tungod sang tanan nila nga mga sala. May isa katingog nga nagsinggit, mag-aman kamo sing dalan sa disyerto para sa Ginoo. Hawani ang dalan sa disyerto para sa aton Dios. Ang tagsa kanalugpayan, pagatampukan. Ang tagsa kabukid, pagatapanon. Ang tagsa ka mga kabakuloran, mangin kapatagan. Ang mga kudul-kudul, pagatapanon. Dayon ang imaya sang Ginoo, ipahayag, kagantanan ng mga tao makakita sini. Ang Ginoo gid amo ang nagsaad sini. O Jerusalem, taklad ka sa isa ka mataas nga bukid, ibantala ang maayong balita. O Sion, magsinggit ka sing tudo, ibantala ang maayong balita. Maghambal ka, kag hindi magkahadlok. Sugiri ang mga banwa sang Huda, ng ila Diyos, nagapakari. Ang Ginoo magakari sa paghari nga may gahom, nga upod sa iya ang mga tawo, nga iya ginluwas. Magaatipan siya sang iya panong, kaangay sang isa ka manugbantay. Tipuno niya sing tingob ang mga kordero, kakuguso niya sila sa iya mga butkon. Tuytuyan niya sing mahinay ang ila mga inang. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ipakita sa amon ang imo kaluoy o Ginoo, kagihatag sa amon ang imo kaluwasan.
Ipakita sa amon ang imo kaluoy o Ginoo, kag ihatag sa amon ang imo kaluwasan. Nagapamati ako sa ginasiling sang Ginoong Dios. Nagasaad siya sing pagidait sa aton nga iyang mga tawo. Matuod gid nga handa siya sa pagluwas sa mga nagapadungog sa iya, kag ang iya himaya magapabilin sa aton duta. Ipakita sa amon ang imo kaluoy o Ginoo, kag ihatag sa amon ang imo kaluwasan. Ang gugma kag katutom magaupdanay, ang pagkamatarong kag pagidait magakitaay. Ang katutom sang tawo magalambot sa ibabaw halin sa duta, kag ang pagkamataron sang Dios magatamod halin sa langit. Ipakita sa amon ang imo kaluoy o Ginoo, kag ihatag sa amon ang imo kaluwasan. Ang Ginoo magapauswag sa aton, kag ang aton duta magapatubas sing bugana. Ang pagkamatarong magauna sa Ginoo, kag magaaman sing alagyan para sa iya. Ipakita sa amon ang imo kaluoy o Ginoo, kag ihatag sa amon ang imo kaluwasan. Ang pagbasa sang ikaduwa nga sulat ni San Pedro nga apostol. Mga hinigugma ko, hindi ninyo pagkalimti ining isa kabutang. Para sa Ginoo, wala sing kinatuhay ang isa kaadlaw, ukon ang isa kalibo katuig. Para sa iya, ining duha pareho lang. Ang Ginoo hindi uyaya sa pagtuman sang iya ginsaad, suno sa ginahuhuna sang iban. Sa baylo, mapainulubon siya sa inyo, kay hindi siya luyag nga ang bisan isa sa inyo malaglag, kundi luyag niya nga magbiya kamo sa inyo mga sala. Pero ang adlaw sang Ginoo mag-aabot, subong sang isa ka makawat. Sa sadto nga adlaw ang mga langit magataliwan sa dako nga kagahod. Ang tanan nga mga butang sa langit masunog kag malaglag, kag ang duta, kag ang tanan nga yara sa iya magakawala. Tungod kay sa sini nga paagi, pagalaglagon ang tanan nga mga butang, mangin ano bala kamo nga sahi isang tawo, ang inyo mga kabuhi dapat mangin balaan, kag nahalad sa Dios, samtang nagapaabot kamo sang adlaw sang Dios. Buhatan ninyo ang inyong masarangan sa pagpadali sini. Ang adlaw nga ang mga langit pagasunugon, kag pagalaglagon, kag ang mga butang sa langit magakatunaw tungod sang kainit. Pero ang Dios nagasaad sang bag-o nga mga langit, kag bag-o nga duta, sa diin magaluntad ang pagkamataron, kag amon ini ginahulat. Gani, mga hinigugma ko, samtang ginahulat ninyo ina nga adlaw, magmanginputli kamo kag wala sing dagta sa tubangan sang Dios, kag magpakigidait kamo sa iya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios, paniyog magtindog at tanan. Amana ninyo ang alagyan para sa Ginoo. Maghimo kamo sang tadlong nga dalan nga iya pagaagyan, kag ang tanan nga katawhan makakita sang kaluwasan gikan sa Ginoo.
Ang Ginoo yara sa inyo. kag yaraman sa imo. Palasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. Ini ang maayong balita na hanungod kay Hesukristo ang anak sang Dios. Nagsugod ini suno sa ginsulat ni Isaias nga propeta. Yari ang akon manugbalita sining sang Dios. Ipadala ko siya sing una sa inyo sa pag-aman sang imo alagyan. May nagasinggit sa disyerto, amanan ninyo ang alagyan para sa Ginoo. Maghimo kamo sang tadlong nga dalan nga iya pag-aagyan. Gani si Juan Bautista nagpakita sa disyerto nga nagabautiso kag nagawali sang iya mensahe. Amo ini ang siling niya sa mga tawo. Bayain ninyo ang inyo mga sala kag magpabautiso kag ang Dios magapatawad sang inyo mga sala. Ang tanan nga taga-Hudiya kag ang mga taga-Jerusalem nagdugok sa pagpamati sa iya. Gintuad nilang ilang mga sala kag ginbautisuhan niya sila sa suba sang Jordan. Ang bayo ni Juan bulbol sang kamelyo kag ang iya pahapanit kag ang iya pagkaon apan kag dugos halin sa talon. Ang iya ginpahibalo sa mga tawo amo ini. Magakari ang sa ulihi sa akon. Ang mas gamhanan pa sa akon, sa bagay nga hindi gani ako takos nga magduko sa paghubad sa higot sang iya sandalyas. Ako nagabautiso sa inyo sa tubig, pero siya magabautiso sa inyo sa Espiritu Santo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mga utod sa sining ikaduha nga Domingo sang Adbyento sa aton kalendaryo sang simbahan, padayon ang disposisyon ang ginahatag sa aton sang aton mga balasahon, ilabi na gid sang sining panahon sang Adbyento ang pagpreparar. Gani nga amo ni ang tema sa masami sang aton mga balasahon, ilabi na gid sang aton ebanghelyo subong nga kung sa diin ang persona ni Juan Bautista ang ginpakita sa aton nga amo siya ang nagawali sang balita nga dapat kita magpreparar sa aton kaugalingon sa pag-abot sa aton Dios. Pero natalupangdan ninyo sa aton ebanghelyo, sa ebanghelyo ni San Marcos, gin-describe iya kung ano ang ginakaon ni San Juan Bautista. Gani nga nagakaon siya sang apan kag sang dugos halin sa talon. Sa in English, nagakaon siya sang ano gani ang locust, no, kag nagakaon siya sa honey. Amo na ang iya nga gina-sustain sa iya kaugalingon. May mga nagatuon sa Biblia nga gina-interpret nila ini nahanungod sa aton ngaya nga kabuhi espiritual. Simbolismo kuno, no? Ang naga-sustain kay Juan Bautista nga amo ang description nga ginagamit apan kag ang description nga ginagamit dugos o kunhani, nagapakita man sang aton kaugalingon nga eksperyensya kung paano ang Dios nagapadala sang aton sa naga-sustain sa aton kabuhi. Sa ebanghelyo ang nag-sustain kay Juan Bautista samtang gawali siya apan, no, kag sang dugos sa talon. Kung sayuron, kung ano lang na makita niya. Pero ang simbolismo nagasiling, ang dugos, matamis, ang apan, way po ko katilaw. No, ang sa no, ginasanlag nyo ang ibakla, ano ganina, no, ang apan, no. So medyo ambot, ano, mapulupait pa. Ito, sinanlag, guro nga daw, ano man yun, no? Oh, hindi ka makasiling nga, ano, daw tanga. No, basta amoy na. So, kung siya ron daw, opposite siya sang matamis nga dugos. No? Ano ina para sa aton pagpamalandong? Kung ang mga nagatuon sang aton nga Biblia nagasiling, nga simbolismo ina, kung amo ina ang naga-sustener sang kabuhi ni Juan Bautista, amo man ini ang simbolo sang nagaabot sa aton kabuhi, nga naga-sustain sang aton kabuhi espiritual. Ang simbolismo sang honey, nga konsayron dugos, ang mga maayong nga eksperyensya naton sa kabuhi. Kag ang apan, ang mga eksperyensya
nga daw hindi maayo. Kaya hindi bala sa aton istorya sa katekesis, kung sa Old Testament, sa daan na kasulatan, kung ang mga tao nagkasala to sa tiyempo, sa unang bala sa unang sa Old Testament, ano ginpadala nga silot sang Dios, no? Ginpadalaya ang apan, di ba? No, so konsideron sa mga eksperyensya naton sang kabudlayan. Gani nga ang description sang honey and locust nagapakita kung paano ang Dios nagapadalaman sa aton sang aton sustenance, no? Sa aton spiritual life, no? Konsideron hindi lang gali ang mga manami nga eksperyensya naton katulad sang dugos, no? Sa aton kabuhi, no? Nga mga matamis lang, no? Ano gali na nga daw. Tapos ang bisan ang mga kabudlayan nga nagina-representar sang apan, no? Ukon sa tawhanon nga paglantaw daw gin festive laton kabuhi, no? Bisan sa sina pagali, no? Pamaagi man sang Dios agud nga magtubo kita sa aton espiritual nga pagpangabuhi. Kung sayuron ang mga maayo nga eksperyensya naton sa kabuhi nagapanami sang aton spiritual life. Kag hindi lang amuin na, biskan pa ang mga kabudlayan nga aton gina-eksperyensya, ginapadala man sang Dios, kag ginapahanugutan man sang Dios, agud nga magmaayo ang aton spiritual life. Sa una ti nagabagsang-bagsang kita, nagapamasol kita sa Dios nga agin padalaan niya kita sa kabudlayan nga Ginoo padalaan mo kamo sa ining pisti nga kabuhi, no? Pisti nga kabuhi. Pero sa kaidadalman kung pamalandungan mo, ang amo ining pisti nga kabuhi, amo ang nagdala sa imo nga magpanguyapot sa iya. Kay kung wala atong pisti nga kabuhi, basi limatan mo ang Dios. No? Kaya kung nami lang kabuhi, tapermi, kay kung daw mo gina, no? Kung sa nami nga experience sang kabuhi, kung sa daw ara sa ulihin sa tabtaban ng Dios, pro kung pisti na ganyan kabuhi, do madumduman ta ang Diyos, no? So kung sayuron, ang eksperyensya sang simbolismo sang honey and locust o kung sang apan kag sang dugos nga nag-sustain kay Juan Bautista, simbolismo sang mga maayo kag hindi man maayo nga eksperyensya naton sa kabuhi sa aton paglantaw. Pero ini tanan ginapadala sang Dios sa aton kabuhi agud nga magtambok, no? O kun mag-ayo ang aton spiritual life, no? Nga aton kaangtanan sa Dios. Sa bagay nga siguro bahin sa aton